ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, beneficiaryo sa Social Amelioration Program patay matapos gilagar na stroke samtang nagahulat nga marilis ang iya ayuda. Banuwas ang La Castellana magapabilin nga naka-ECQ. Sa balita national, DOH nabalaka sa pagsaka sang kaso sa mga health workers na nagapositibo sa COVID-19. DILG ginapaalerto ang PNP matapos gin-terminate sang komunista nga grupo ang ceasefire. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 2, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 5 minutos na nagaligad sa takna ng alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka beneficiaryo sa Social Amelioration Program kung SAP matapos ginlargar na stroke samtang nagahulat nga ma-release ang ayuda sang kahapon nga adlaw sa gymnasium sang barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Ang napatay ginkilala kay Gualberto Hurtado Sr., 84 anyos, sa Purok Gardenville, barangay Tangub, siyudad sang Bacolod. Suno kay punong barangay Noli Villarosa sa tong Huwebes, nagpadulong man sa payout center si Hurtado sa paglaom nga matagan sa ayuda siya bangod nga nagaproblema ang pila ka mga impormasyon sa porma sa mga benepisyaryo sa ilang lugar. Na atrasar ang pag-release kag in-reschedule ang payout kahapon nga adlaw. Pasado las 7 pa lang sang aga, nagpadulong na sa payout center si Hurtado kag nakapungko na sa plastic chair nga ginparteneser sang barangay sa mga kaangay niya nga senior citizen. Takna alas 10 sang aga, nakimot na lamang ang iban nga benepisyaryo nga gulpi na lang nag-uy-uy si Hurtado kag giningagaw padala sa South Bacolod General Hospital. Duman pa ni Villarosa, dead on arrival si Hurtado. Naabtan pa sa Aksyon Radio Bacolod, gina-istorya ni Villarosa ang bata sa napatay kag pangakuan sang bulig. Palayag ni Villarosa, ginpahayag sa kabataan sang napatay nga ginapunggan nila ini nga maglakat apang nagapamilit gid kag mahimo excited man nga makabaton sang ayuda. Patay man sang gindala sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital ang isa ka lalaki matapos na aksidente sa National Highway Sitio Mambukog, Barangay Zone 16, Siyudad sang Talisay, Huwebes, las 11 sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Raymond Nore, ligalang edad, kag residente sang Barangay Ginhalaran, Siyudad sang Silaya. Sunod kay Police Major Jigger Jimeno, hepe sang Talisay PNP, nagadalagan pa norte si Nore nga nagamaneho sang iya auto sang hinali nga nagliko
padulong sa Center Island kag nakabunggo sa kahoy. Dugang ni Jimeno posible nga napayungan ang biktima kag madasig ang padalagan kung basihan sa impact sang iya sini nga salakyan. Nag-awa salin sa driver seat si Nore kag nalampos ang ulo sa semento nga gintunaan man sang iya kamatayon. Sa mga dugang paginaton nga mga balita lokal, magapabilin nga status quo ang banwa sa La Castellana sa piyak sang executive order nga ginpirmahan ni Governor Eugenio Aksyon nga nagapaydalom sa bugos nga probinsya sa General Community Quarantine. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni La Castellana Mayor Ramayla Mangilimutan nga nagapabilin nga naka-enhance community quarantine ang banwa tubtob sa Mayo 5 o kanang adlaw nga ila ginuhulat nga magagawa ang confirmatory test nga hilway na sa COVID-19 ay kaduha nga kaso sa probinsya nga Tagala Castellana. Doon pa ni Mangilimutan, hulaton na nilang sabat sa ginpadala nga sulat sa National Interagency Task Force Against COVID-19 apang kung tubtob Mayo 6 nga wala pa sang mabaton nga sabat, i-downgrade na sa GCQ ang banwa. Samtang nangabay naman sa paghangop si Mangilimutan angot sa ila na desisyonan bilang tikang agud masiguro ang safety sang pumuluyo. Just like Bacolod, I think Governor Romayla will have to address it to the Interagency Task Force and seek their approval. The provincial government cannot amend the quarantine status of the province. Sa iban pa nga balita lokal, pilaso naman ang isa ka lalaki matapos ginluthang sa Rizal Street, Barangay 3, Ciudad San Carlos, Huwebes, las 3 sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Or Mosquera, 34 anyos, samtang ang sospetsadong ginkilala naman kay Gidito Hamili, 57 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Una diri may ginlalisa ng sospetsado kag ang biktima tubtob nga nagkuha sang armas luthang si Hamili kag ginluthang si Mosquera nga naigo sa tiyan. Giningagadala sa ospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang sospetsado. Samtang angot gyapon sa sining banwa sa La Castellana nga nagapaydalom sa gyapon sa enhanced community quarantine sa piyak sa pagdeklarar sa probinsya sang Negros Occidental bilang yara sa idalom sang general community quarantine. Yari man ang kabahin sang nangin pahayag ni Mayor Ramayla Nicor Mangilimutan. Convene kami kagahapon sang task force, local task force COVID namon. May proposal kami sa province nga status quo lang kami anay kay ang amon ginahulat ang confirmation sang aton nga positive na patient which is negative na so pa yung confirmatory. At the same time matapos ang ilang quarantine halin sa pagpositive hasta sa May 5. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Ramayla Nicor Mangilimutan sang banwa sang La Castellana. Samtang sa ibang panaton nga mga balita lokal, na aksidente ang isa ka motorsiklo ginsakyan sang isa ka lalaki sa National Road sa Purok Kalubihan 1, Barangay Mailom, Siyudad Sambago sa Huwebes sang hapon. Ang driver nga pilason ginkilala kay Francis Famoso, 47 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Ilihan sa amuman nga syudad. Base sa investigasyon sang Bago PNP, nagadalagan pasur ang motorsiklo sang hinali nagtabok ang isa ka ido. Kag sa likawan niya ini nadulaan sa control sa Manuela, rason nga natumba ang biktima. Madayon pa rin yung nabulong sa ospital ang ining aksidente nga si Famoso. Dakop naman ang 3 kalalaki sa buy-bust operation sa Salvacion Subdivision, Barangay 6, Ciudad Sang Victorias, Huwebes, las 5 sang hapon. Ang mga sospetsadong ginkilala nga sanday RD Di Mayo, 32 anyos, Hardy Setilore, 22 anyos, kag John Cristal, 21 anyos, tanan nagapuyo sa Barangay 3 sa among syudad. Nakuha sa ila posesyon ang balor 20,000 pesos nga ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 3 ka cellular phone, 300 pesos nga buy-bust money, kag masobra 3,000 pesos nga kwarta. Priso sa karon sa custodial facility sang Victoria's PNP ang mga nagkaladakpan. Gin-evacuate naman ang kapin sa 160 ka mga persona sa sitio Namundua, Barangay Cambudlas sa banwa sang Bindoy sa Negros Oriental matapos nagluntar ang engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag New People's Army sa tung Huwebes sang hapon. Sano kay Lieutenant Angelo Guzman sang 94th IB, ginpakamayo nila nga ibutang sa seguridad ang pumuluyo samtang padayon nila paglagas sa mga ginapatihan makatapos ang NPA.
ginpahamtang sa proper sang Bindoy mismo ang mga apektado nga pumuluyo kagin pasiguro nga masuportahan sang lokal nga gobyerno ang ilakalanon samtang yara sa evacuation center. Hindi pa mahambal ni Guzman kung saan sila makabalik sa ilang nga puluyan bagod padayon ng hot pursuit operation. Nahibaluan man nga patay sa enkwentro ang tatlo makatapos ang NPA kag posible madamo sang pilason bangod sa mga tinulo sang dugo sa lugar sang enkwentro. Gina-identify pa sa otoridad ang mga nakalamatay bagod hindi sila kilala sa lokalidad. Samtang may isa naman nga napilasan sa bahin sang tropa sang militar. Sa katapusan nga balita lokal, wala sang pagbago ang deployment ng kapulisan kag sa mga ginapahamtang nga inner kag outer border check-up points ng Bacolod City Police Office. Sunod kay BCPO Director Colonel Henry Binyas, inibangod sa liwat nga pag-extend sang enhanced community quarantine sa syudad. Dugang pagin sapol niya ang tanan nga Chief of Police kahapon sang aga, agud panumduman sang ilang mga trabaho. Palayag ni Binyas, luyag nila nga i-emphasize sa mga pumuluyo nga kinahanglan magtuman sa layi kag agud makalikaw sa paglaptas ang virus, ipatuman ang physical distancing. Ngayon pahayag man ni Binyas nga wala sang dugang nga augmentation gikan sa Police Regional Office 6 bangod kinahanglan man sang municipal kag city police stations sang ilang nga mga kapulisan. Sa piyak nga may kakulang sa mga personnel, ida ginapangitaan sang pamaagi nga hindi mapabayan ang ila sini iban nga functions. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kag sa ato naman yung mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patient, DOH nabalaka sa pagsaka sang kaso sa mga health workers nga nagapositibo sa COVID-19. Samtang DILG, ginapa-alerto ang PNP matapos gin-terminate sang komunista nga grupo ang ceasefire. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens
is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that the provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagakabalakan na sa karon ang Department of Health angot sa nagasaka nga kaso sa mga health workers nga infected sa COVID-19. Sa records ng DOH na petsahan Abril 30, naglambot na sa 1,694 ka mga health workers ang infected sa virus matapos nalugangan sang 75 nga panibag-o nga kaso. Sa televised briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga sa kada 5 ka nagpositibo nga kaso, isa diri ang health worker. Duha man ni Verriere, tama kasubo ini sa ilabahin bangod sa tiun nga magpadayon ang ini nga trend, mahimo mag-abot ang panahon nga kulangon na ang nagabantay sa mga pasyente. Ang 1,694 ka health workers ginalakipan sang 566 ka doktor, 636 ka mga nurses, 104 ka nursing assistants, 66 ka medical technologists, 32 ka radiologic technologists, 19 ka midwives, 18 ka respiratory therapist, kag 14 ka pharmacist. Nagsaka naman sa 8,772 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa records ng Department of Health na petsahan Mayo 1, nadugangan sang 284 ang panibagong nga kaso ng masakit sa pungsod. Naglamot naman sa 1,084 ang naka-recover sa masakit matapos nadugangan sang 41 ka panibagong nga recoveries. Samtang nadugangan sang 11 ang napatay kag karon mayara sang kabilugan nga 579 bangod sa COVID-19 sa Pilipinas. Nagtaliwan ang anay vice alkalde sa Banwasang Upol sa Misamis Oriental bangod sa COVID-19 dito sa New York. Napatay si anay Upol Vice Mayor Janet Serenia sa edad nga 56 anyos. Gin-admit si Serenia sa ospital sa tuong Marso 31 bangod sa hilanat kag kabudlay sa paginawa. Ini base man sa ginpahayag sa bata nga buhay nga si IJ Celeste Serenia Roa. Si Serenia ang nagpositibo sa masakit sa Abril 29. Ang anay vice-alkalde ang yara sa Pilipinas 2 ka bulan antes man nagbalik sa New York sa tuong Pebrero 29. Naka-record naman sang pinakaunang nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Sulu. Ginanunsyo ni Nadine Hubayra, Executive Director sa Sulu Area Coordinating Center, ang pasyenteng isa ka 63 anyos nga lalaki nga napatay sang Abril 19 matapos nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Hubayra ang resulta sang COVID-19 test sang pasyente ang nag-abot kahapon Webes. Palayag ukon nagligan ni adlaw Webes. Palayag pa ni Hubayra ang pasyente nga napatay samtang naka-confine sa Sulu Sanitarium Hospital. Ang pasyente wala sang travel history, kag wala pa nahibaluan kung paano ini nga natapikan. Nagpatigay na sang contact tracing ang otoridad kag ang iya pamilya nga ginbutang na sa isolation facility para malikawan nga maglapta pa ang virus.
Ginmando naman sa Department of Interior and Local Government sa Philippine National Police nga mag-alerto matapos gin-terminate na sa komunista nga grupo ang unilateral ceasefire sa piyak sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Nagwa ang direktiba ni Interior Secretary Eduardo Año sa piyak ng otoridad nakatutok sa pag-implementar sa mga tikang sa pagtapna sa COVID-19. Gintapos na sa Communist Party of the Philippines at Huwebes ang unilateral ceasefire kaginmando sa New People's Army nga pabakuron ang opensiba. Samtang ginapahanumdom ni Anyo sa local government units nga mag-alerto sa posibleng himuon nga pagpangatake sa komunista nga grupo kag pag-inganyo sa mga pamatanon nga mag-intra sa ila nga grupo. Ginmando naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año sa mga regional offices sang ahensya nga magtukod sang OFW desk tagod mag-assist sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sa press statement, ginpahayag ni Año nga nakabaton sa ang ahensya sang report nga may pila ka OFW sang ginadumilian nga magsulod sa ila komunidad o kung wala ginapanugutan nga magkadto sa gin-designar nga health facilities agud magpaidalom sa 14-day quarantine. Sa Memorandum Circular number 2020-075, ginmando ni Anyo sa tanan nga regional directors kaga BARMM ministers sang local government nga magdesignar sang local government operations officer o kun LGOO sang DILG syudad kag Banwa nga field offices bilang OFW desk officer sa ila tag sa kalugar nga nasakupan. Ginklaro naman sa Department of Education nga ang pagbalik sang klase sa bulan sa Agosto wala nag-obligar sa mga manunudlo kay estudyante nga magkadto sa eskwelahan kada adlaw. Suno kay Education Undersecretary Annalyn Sevilla, nagapreparar ang ahensya sang modules para nga ma-minimize ang face-to-face interaction. Duha pa ni Sevilla nga ang pagpaisol sa mabukas ang klase sa Agosto, makatag sa ila sang oras agud tudluan ang mga manunudlo kay estudyante sa pagpatuman sang distance learning agud masiguro nga magapadayon ang klase nga hindi na kinahanglan nga magwa sa balay. Patag pa ni Sevilla nga ang distance learning hindi lamang sa pagtudlo online bangod mahimo man ma-deploy ang mga manunudlo sa balay sa estudyante pareho sang formal education. Wala naman magpabor ang Philippine Association of State Universities and Colleges sa plano sang gobyerno nga full online learning education para sa school year 2020-2021 bangod sa pandam sang COVID-19. Sa virtual hearings ng House Committee on Higher and Technical Education, ginpahayag ni Pasok President Dr. Tirso Ronquillo nga hindi tanan nga mga state universities and colleges sa pungsod ang may ikasarang para magpatigayon sang online education. Dugang pa ni Ronquillo nga may mga CS nga limitado sa lamang ang electronic equipment kag problema man ang internet connectivity para sa mga estudyante ilabi na ang nagaistar sa malayo nga lugar sa pungsod. Parehag pa ni Ronquillo nga pila sa faculties ang mga SUCs ang wala o kon limitado lang ang ihibalo sa mga online educational application. Ginklaro naman sang Malacañang nga nagapabilin nga ginadumilian sa idalom sang General Community Quarantine ang pagpatigayon sang religious kag work-related mass gatherings. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga pila ka opisyal sa malugar nga ipedalom sa GCQ anang reklamo sa rason nga ang social distancing mabudlay nga patuman kung may pasugdan nga religious kag work-related mass gatherings. Magluwas sa mass gatherings, wala man ginapanugutan nga magbukas sa idalom sa GCQ ang mga eskwelahan, mga balay kalingawan, fitness, kid industry, kag turismo. Ginpanumdom ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga employers nga maghatag sang tawhanon nga kondisyon sa trabaho o kun humane working conditions sa mga empleyado. Una na nga promesa ni Duterte nga tapusan ng endo kag suno sa iya ginapanumduman ang tanan nga yara sa business sector sang ila shared responsibility sa pagpa-improve sa kabuhi sa mga trabahante, pinaagi man sa paghatag sang stable nga trabaho, oportunidad kag humane working conditions. Ginpasiguro man sang presidente nga ang iya administrasyon ang padayon nga magadepensa sa kinamatarong sa mga empleyado. Duha ka tuig nga nakaligad ginpermahan ni Duterte ang executive order nga nagadumili sa illegal contracting kag subcontracting. Sa karon milyones ka mga empleyadong apektado sang pagsarurot sang ekonomiya nga napilitan maguntat sa operasyon bangod sa paandam sang COVID-19. Ang gobyerno pinaagi sa Department of Labor and Employment ang naghatag na sang cash assistance sa mga empleyado nga nagakinanglan man sang bulig. Samtang gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Deputy Chief Implementer against COVID-19 si Basis Conversion and Development Authority Chief Vince Dizon.
Ang appointment ni Dizon ang ginpagawa paagi sa memorandum ang gin-issue ni Executive Secretary Salvador Midjaldea sang kahapon nga Biyernes. Si Dizon ang magabulig sa kay Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez Jr. nga mo ang Chief Implementer sa National Police Against COVID-19. Sa sulod sa pila ka semana, ang opisina ni Dizon ang nagatutok sa conversion sa major facilities sa Metro Manila kay iban pa nga areas ang udimuon nga quarantine centers para sa mga pasyente sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, nag-apelar naman si House Committee on Public Accounts Chairman Mike Defensor sa Department of Social Welfare and Development kag local government units nga resolbahon ang mga issue nga nagapahinay sa pagpanagtag sang ayuda sa mga pigado nga pamilya. Sino kay Defensor, klaro nga may problema sa distribusyon bangod tub-tub subong, mayara sang masobra 8 ka milyon ka pamilya ang nagahulat nga mahatagan sang cash assistance. Ang DSWD kag LGUs among ginmanduan nga magpanagtag sang Social Amelioration Fund, rason nga dapat nila himuan sang paagi agud madula ang pagpahinay sa proseso. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais 28. Inyong ginamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita. Sa Aksyon Balita, Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.